nga pagpangabuhi ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo. Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makigupod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati, sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sa nagligad, nagdaog si Lota sa plano niya sa among nga lalaki. Gindulong siya sa hotel, didto kaginhagad niya nga mag-inom. Gindayaw siya sang among nga lalaki. Diri sini nga bahin mapadayon ng akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Katahom sa imo, Lota. Samtang nagadugang ang katahom mo. Ang imo mga mata, katulad sang bituon nga nagaigpat-igpat. Ang imo mga bibig, daw rusas nga bagong buskag. Amo ina, ang ginatawag nga kissable lips. Uy, matuod. Amo palang bala ako makabati sang amo sina nga tinaga. Luyag mo bala nga imustra ko sa imo. Nga hindi naman ako virgin sa butang nga ina eh. Kuna mo, ipakita ko sa imo, Lota. Okay. May permiso ka na sa akon. Lota, katahong gid sa imo. Nagpiyong siya. Halukan ko sa bibig ang gaga nga ini. Uy, Rolly. Kanami matuod sa imo maghalok. Sa mahuno sa ginhawak ko. Ang mayo pa. Dito kita. Mahigta kita sa kama, Rolly. Okay. Sa kama. Mas maayo pagin matuod.
Makabuluang ka. Ang gago yaho. Nagasalom-salom gid sa akong dughan. Karon, uuton ko na ang lansita sa akong bulsa. Ari na. Ituon ko ni sa iya tiyan. Kag itumok ko ang buton. Kag ang matalom nga sulab. Mabisik sang hinali. Luta. Kag matuslok ang iya tiyan. Ang sulab nga ini, 6 ka inches. Ari na. Ano ba lang? Anong natabo? Hindi. May nagatibsok nga sulab sa akong tiyan. Wala ka sa nguya. Anong ginbuhat mo ngayon sa akon? Alam niyo ako. Magtawag ako sa doktor. Mangita ako sa mapulong sa akon. Hindi pa ako maluyag nga mapatay. Hindi. Oh, natumba na si Rolly. Kag nagaungot pa sa iya ang sulab. Gabuton ko ini. Ara, patay na siya. Nagamudlo pang iya mata ho. Ay, pahibalon ko na si Zeno. Nga kuhaon na diring iya nga bangkay. Agud nga wala na sang may makahipalo. Sang natabo dire. Kap! Oh, Mokong! Anong dala mo nga ina? Ulo, Kap! Ulo sa baboy? Ulo sa tabo! Ano? Hindi ka na magtinuntom, Mokong, ha? Ay, si Kap! Ibo-ubo ko ba lang ulo sa sakong ini, oh? Hara na, Kap! Yeah! Hindi! Ulo matuod sa taong ina? Sa din mo naging kuha, ha? Sa basuran gani, Kap! Sa basurahan man gyapon? Ay, oo, Kap. Kay balo ka naman nga basuriro ako, Kap. Kag ay ambot ko nga makita ko mangyapon ang patay nga lawas ang tao nga ini, oh. O, lalaki ang ulo nga ini, Kap, oh. O, tanawa, gwapo pa nga pagkalalaki na ulo na lang nabilin sa iya, Kap. Kag wala niya nga lawas, Kap. Hindi. Manawag anay ako sa pulis! Ano ang natabo, Zeno? Ano ang ginbuhat ninyo? Nga ulo na lang ang nakita dito sa banyo? Sa diin ang lawas? Ginasiringan ka ganing akiputa na lang bakba mo. Kag hindi ka na magsagad pa sa pamangkot. Apa nga wala gid balita sa halin sa mga pulis, haw? Wala magaling magkahibalo mga pulis, eh. Kung nga ang ulo na lang nakita nila ngayon na. Kahibalo ko naman, nga may cleaner nga ako nga busing. Kag sila nagahimo sa paagi, agad nga wala sa may makita nga pamatuod nga may natabo nga krimen. Napatay gid si Rolly Carmona. Kagin pahibalo ni Lota si Zeno. Samtang si Mokong may nakita naman nga ulo sang tao sa basurahan, kagindala niya ini kay kapitan. Ginusisa ni Lota si Zeno, kun nga ulo na lang ang nakita sa basurahan. Sa pagpadayon ko pagit. Kamusta ng inyong pagpangusi sa Robles bahin sa
Ulo sang tao? Hepe, ang gingamit sa pag-utod sang ulo, isa ka matalom nga binangon. Anong nakita nga pala tandaan sa ulo nga ato? May kanawang bala siya sa kriminal nga ara sa record sang kapulisan? Wala, Hepe. Buot silingon, wala siya sang record. Maayo siya nga tao. Amo gali ha? Apang ano ang natabo nga ginuutdan siya sang ulo? Ambot, Hepe. Abang mo ini nagalagaw nga huring-huring. May mga tao nga nagahimo sang krimen. Ginahimo nila ini sang hungod. Agod sa ila mapatuhoy ang pagpangusisa sang gamo. Kag malain, kay wala kita sang mauyatan nga pamatuod kung ano gid ang natabo. Blanco pa kita subong, Hepe. Sa hindi ako makapati sa natabo kay Rolly. Ginpatay ko siya sa kalalangan sang akon automatic nga lansitas. Kag nasapuan na lang ang iya ulo. Kag wala sang may nakahibalo kung sinong nagabuhat sang amo nga krimen. Nakahibalo ako nga makikita naman sa akon si Zeno. Kag may isugo naman siya. Suguo naman niya ako nga magpangita sang duga nga lalaki. Bangod amoy na eh. Amoy na permi ang ginasugo sang iya nga boss. Kag syempre, kwarta ko naman. Ay, makahapi-hapi na ako. Kag makapili sang gusto ko nga lalaki. Maridonata, nakabati ka na bala sang balita? Nga nakapulot naman si Mukong sang ulo sang tao sa basurahan? Ano? Nakapulot si Mukong sang ulo sa basurahan? Oo, Maridonata. Ay mo, Diyos ko. Kalaw ay gidya kaayo mo. Ginpakita dito sa may barangay hall. Ay, nga bala nga masami nga makakita si Mukong sang amo sinaman? Pero may siya kakita sang parte sang lawas sa basurahan? Oo, matuod, no? Makatilingala, gidya, no? Nga mga parte lang sang lawas ang tao ang makita. Hindi kayang bilog nga lawas. Ay, ambot man gani, Ay, narigam kuya magpanumdum sina, Nalainan kuya magpaminsar migapurit. Hoy! Marites kag Marisol! Ako naman ang ginalibak nyo? Uy, si Luta! Wala kita makatalupangod nga ari nagali siya. Ay, wala kami ang nagalibak sa imo Luta, Ang ginahambalan niya namon, ang nakita naman nga ulo sang tao. Ay, nugay na gani ka mo, ha? Mabutig pa ka mo? Ay, mga kutso-kutsira! Ay, karon pang-utdan ka mo dila! Sobra ka naman imo, ya! Wala mo kami sa ginahimo nga malain sa imo, Wala sang rason nga maakig kaya sa amon. Hoy! Kamu nga duha, ha? Marites! Marisol! Hindi na ko maluyag nga makita pa kamu nga duha nga nagasugilanon, ha? Hala! Hari na dira! Ay, karon mainit gani ko? Pang-utdon ko ng mga malaba nyo nga dila! Ay, Maridonata! Naghahana siya nga magabot sang iya nga lagsitas, Ay, Miga, dali! Dalagan! Ay! Liga puret! Hulata ko! Hoy! Balik ka mo, de!
nagdalagan sila? Tanawon ko lang kung magkutsok-kutso pa kamo sa higad sang dalan. Do sa mga gaga, mga wala sang mahimo sa kabuhi nila. Duha ka tigulang, oh. Nga daw ginalaga sila sa idubuang. Arap na sila. Chay? Nano ka mo? Nga daw ginlagas ka mo sa idubuang? May pulis, Miga Donata. Ay, amo matuod. Ay, kwan, sir. Ginalagas kami sang amon kontra nga babae. Nga man? Kwan, sir. Naakig siya sa amon. Kay nakita niya kami nga nagahambalanay sa dalan. Tuod na, sir. Ginhunos niyang lansitas niya. Gani, nagdalagan kami sa kakulba, Para lansitas? Sir, lain niya ang iya nga lansitas. Gamay lang nga lansitas, sir. Apang kung pisliton mo ang kirker nga nagalabaw, may nagagwa nga matalong nga sulab. Tiya mo ina nga nagdalagan kami ni Maridonata sa kahadlok. Kay basi kung bunon niya kami. Kundi, matigba kami Ay, sir polis. Basi bala kung patyon niya kami, Hindi ka mo mapatay. Para lansitas lang. Nahadlok kami sa iya, sir. Hindi ka mo magkadlok. Para lang sa panginguko ang lansitas nga ina. Kaga, hindi para nga inugpatay, Ay, hindi, sir polis, Nahadlokid kami, Kay man, adik ang babae nga ato, sir. Basi kung patyo niya kami. Basi kung patyo niya kami sa iyalan sitas na ato. Mamugali. Ati, ang buhato ninyo mga tiyay, hindi na nakaw magsugilanon sa higad sandalan? Sir, ano abi kung mag-akusar kami, mapriso na siya? Maakusar ka mo sa ano nga sala, tiyay? Sa paghandom niya nga patyon kami, Tiyay, bisan magreklamo pa kamo sa barangay kapitan, akiga lang na sa sang barangay. Agod nga hindi na siya magpamahog sa inyo. Amo na lang ang buhaton ninyo. Isugin nyo na lang sa barangay kapitan. Ate sige dra na kamo. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton patuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala ginagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Yakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton patuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho.
Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon.
ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanina. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamos ang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, nakasalgig kami ni Carlo. Kag wala na nakapamatok ang amon tag sa kapamilya. Nag-estar kami sa isa ka balay, apang wala kami nagahulid. Kag si Tito Modi, padayon ang pagsuporta niya sa amon. Sa pagpadayon ko pagit. Next week, kinanglan nga mag-leave ka na lang, ha? Matuod nga mamagaan man ang imo nga duty sa grocery ninyo. Pero kinahanglan mong lubos nga pahuway. Yes, boss! Para ka naman. Ginlamutak mo naman ang ako na wong. Okay lang. Daw ako sigurong ginapanamkunan mo eh. Siguro. Gwapo man ang aton anak Carlo, no? Pareho sa imo. Ano? Ops! Nalipat ako. Abi ko gani. Aton gid anak ang ginadala ko eh. Sorry Carlo. Kung makagwan ang baby, anong pangalan naton sa iya? Kung babaeng bata, tawag naton siya kay Carly. Gin-combine ko ngalan mo kag ang ngalan ko. Sagot ako Ngalan na sang artista nga babae sa Hollywood. Pero, ano abi kung lalaki ang bata? Siguro, sunod ko ngalan sa amay niya. So, anong gusto mo nga mangin bata? Nga daw nagalibog ang ulo mo yahaw. Anong gusto mo nga mangin baby? Bisan ano lang. Total, anak ko man ina siya eh. Baby mo? Oh, hindi ba lang
Nakasal ka na sa akon? Kung sa bagay. Bambi, may ipamangkot ako sa imo. Ano, ina? Ano sa pananaw mong kasal naton nga duha? Ha? Why do you ask? Hindi ba lang napamangkot mo na ina sa akon? Wala lang. The truth is, I just wanted to know kung anong plano mo kung makahibalo siya. Nga hindi ako biological father niya. Mabulag ka ba sa akon? Gusto mo na ba lang nga makigbulag ako sa imo? Ikaw ang inapamangkot ko. Ikaw, guro. Pasi kung may plano ka nga bulagan ako, kung makakita ka na sang gwapa nga type mo. That's bullshit. Wala pa gani ako makaagi nga makigrelasyon sa ila eh. So, you're telling me that ayaw mo na sa mga boys? Ang pamangkot ko, wala mo pa masabat. Ang matuod, wala nagasulod sa pensar ko ang makigbulag sa imo, Carlo. Happy na ako. I'm happy na ikaw ang akon hobby. O ikaw, wala mo ginatag ang sabat mo. Kung anong plano mo. Kung makakita ka sa lalaki nga matripan mo. Ano ako, buang? Hindi ko pagbuhaton, ina, no? Carlo, I can't imagine it without you. Not even a single second. Oy, ano man? Nga ginampak mo ako sa braso, ha? Wala. Ginkilig lang ako. Ano? Wala ko kabati. Bungol. Kun amo, forever na kita nga mag-upod, ha? Ang buot silingon, akon ka na gid. Okay. Basta wala na sang bawi ay, ha? Okay, ah. Hapiton ko lang si Bambi sa supermarket. Para nga dungan kami karong pauli. Ba? Nakita ko si Bambi sa gwa. Ares sa gwa sang puwerta sang ila grocery. May kambal sa lalaki. Kag ang lalaki, do pamilyar sa hapon. Dasikon kong paglakat para makilala ko kung sinong lalaki ngayon, ha? Ares. Hi! Hi, Carlo! Nagaano si Dre? Si Justin ini Carlo. I know. May ginbakal siya. Kagusto gid sa pagwa ko. Nakadungan ko siya. Oh, hi. Nice to see you here. So I see the two of you indeed up together. Pretty cool. Well, go ahead. Bambi, dali na. Okay. Bambi. Nagbalikid si Bambi. Bisan nga ako nagbalikid man. Ang gago nga Justin, ho? Ay, balo na gid siya nga asawa ko na si Bambi. Pang daw sa mabanat pa. Banatan ko ayan siya. See you around. Sige. Let's go. Bambi, dali na. Wait, Carlo, ani ka? Hindi ako pagbutunga. Nabudlayan ako sa paglakat. Sorry, ha. Nalipat ako nga. Dako na galing tiyan mo.
Nabatyagan ko nga daw nagapangimon si Carlo sa makita niya nga nagahambalanay kami ni Justin. Kag daw ginakilig man ako. Sa pagpadayon ko pagid. May problema ka bala? Kaina ka pang wala nagahambala. Samtang nagamaneho ka sang auto. Wala. Kapoy lang ako. Paano ko isiling sa iya? Nga ginabuisit ako sa presensya sang Justin nga to. Kung sa bagay, sa babae, flirt lang ang dating sa nga mga Justin nga to. Pero nga kinanglan pa niya ang ihambal. Nga gusto pa nila nga magkita ay ni Bambi. Carlo, hindi ka pa pala magtulog? Gabi na. Mag-una ka na lang sa kwarto. Ginahulat ko si Nung Gino sa laptop. Gusto ko lang nga makighambal sa iya eh. Akig ka bala? Kaya nga makig ako. Wala mo ako ginahambalas ta maghapon. Kapoy lang ako. Kung amo, matulog na kita. Kapoy ka gali. Apang nagatuto ka pa dira sa laptop mo? Ambalan ko lang sa makadali si Nung Gino. Dason, matulog na kita. Mag-una ka nang dito. Malain sa imong magpulaw eh. Bawal kay baby. Sige. Mauna na ako ha. Natuyo na gid ako eh. Ano ba lang problema? May ara matuod ng Gino. Nag-away bala ka mo ni Bambi? Hindi nang but ko silingon. Kundi ang ano? Nagalibog ang ulo ko. Nga ano ba lang ginalibugan sa ulo mo? Sa nabatyagan ko. Bading ako hindi blanong. Apang tagsa nga makita ko si Bambi. Nga may kahambal nga lalaki. Daw sa ma-wild ako. Akig ako sa kay Justin nga classmate namon. Tapos, kung maglapitan ay kami, may Malaysia na ako nga nabatyagan. Daw gusto ko nang hakson kaghalukan si Bambi. Daw pareho ba lang hindi na ako maluyag nga madula siya sa akon. Congrats, Brad! Nagmanyak ka na gali. Nung buligi ako, nagalibog ang ulo ko eh. Sang una, ginasugo ko si Bambi nga magbaton sang tagpangaluyag. Pero subong lain na. Iba nagali kung aktual mo na nga nakita. Pareho kayo na. Kambal niya si Justin. Madali lang. Napamangkot mo na balang kaugalingon mo, nga bading ka? In the first place, saan mo na siling bading ka? Aber? Sang gamay pa ako, nagahampang ako sang Barbie dolls. Amo abi nang makita ko nga ginahampang ni Bambi eh. Kagdason, nagustuhan ko man. Ano pa? Never ka ba lang nagpakigrelasyon sa same-sex? Iya. Never nong never. Not even once. I even try it.
Hindi na gani ako maluyag nga palapitan ako sang bisan sino nga gay. Gusto ko na lang nga makita nga malipayon si Bambi. Kung magsunod ako sa iya gusto. Sa pananaw ko, gintano mo lang sa utok mo nga bading ka. Bangod ginabuhat mo, ang ginabuhat ni Bambi nga isa ka babae. Samtang matuod, gusto mo lang nga ma-please siya kung magkaupod ka mo. Hindi ka maluyag nga ma-disappoint siya. O kung hindi ka gusto nga kontrahon mo ang gusto niya. Gani nadala mo ina, hasta nga nagdako ka. Datingala gani ako sa imo eh. Kung nga nagamo ka sinasang inali. Kaya hindi ka man amo sinasang bata pa kita. Dason, nagsugod lang ina, sang mag-abyanay na kamo ni Bambi. Saan ba nagsugod nga nabatsyagan mo? Nga isa ka kabading? Sa tong ginhikayan kong iya paborito nga anime karakter. Nga paborito giniya. Isa kasi mana nga wala siya magsapak sa akon. Daw mahibi ako. Daw mahibi ako sa makig si sakon. Nagsiling siya sa akon nga babae lang ang iya mangin abyan. Kag malipayon siya dira. Kag sugod sa to, ang iya gusto ko man. Ginapakita ko sa iya nga pwede man ako nga mangin babae. Basta nga hindi lang siya makig sa akon. Basta nga sang ulihi, nadan ako nga mangin isa ka babae. Carlo, hindi pwede nga basihan mo ang pagguwa nga dagway sa isa ka tawo. Halimbawa, ang isa ka babae, nakapantalon kay naka-t-shirt. Makasiling ka ba lang nga tumboy siya? Bisan ang matuod. Dira lang siya nakabatsyag sang komportable. Amo man sina sa imo, Carlo. Hindi ba takos lang sa hulag kag paghambal ang isa ka lalaki? It's about how you stand toward things. Sa panindugan, sa desisyon. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum.